Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Biyernes kita, Hunyo 3, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati hindi lamang sa on-air kundi pati na sa mga supporters nagasunod sa aton sining nga program kag sa tanan nga mga programa sa Aksyon Radio Bacolod kada gid adlaw sa mga online nga mga viewers naton sa Facebook kag YouTube. Thank you gid sa inyo padayon nga pagsakop. Aksyon Hotline. Karon iya nga Biyernes, kumo may ara kita sang coverage alas 9 karon nga aga sang NBA Finals Game 1. No, tandaan nyo na ha, dugay-dugay kung ikaw nagamaniho sa salakyan kag long distance ang pagbiyahe mo do hindi ka kaabot sa imo destination, agon nga maglantaw sa television sang live coverage sang NBA, I would suggest nga i-tune in lang diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kay dugay-dugay with Aksyon Boy Duran dalon ta ang hinampang no nga patigayunon sa Game 1. Ti delikado man ang guro nga bisan may gadget ka, may cellphone ka dira, while gabiyahe kay mo karon ga hala kalantaw sa gadget mo, cellphone man o kung tablet, kundi delikado, no? Aksyon Hotline. Pero kung mag-monitor kaya karon sa Aksyon Radio Bacolod, at least mabatian mo gid kung ano nagkakananabo dito sa Game 1 NBA Finals. Now, sino ayhan ang magapangibabaw? Sino ayhan magakuha sang kampyonato sining tuig 2022? Aksyon Hotline. Golden State Warriors versus Boston Celtics. Amo ni siya ang magabungguanay, magainkwentruhanay sa NBA Finals sini nga tuig. Ti karon na, standby lang kamuda kay medyo ang tiempo ko ni nga gawon talang kay limitado lang sa nasiling ko na dugay-dugay ratsada na kita dayon sa aton sini nga coverage. Aksyon Hotline. Ayos, Aksyon Artay Hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Nami ipagid kon inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program diri sa Aksyon Radio Bacolod para damo kita malabutan karon nga aga, no? Hindi magkabalak ka kung hindi man malabutan ang mensahe niyo today sa aton program, at least karon sa iban pagid nga mga public affairs program tinguan ina no nga mabasa ang mga mensahe niyo. Aksyon Hotline. O sa aton sining nga mga kaaksyon nanong pilag kamadalag ko kag mga balantayan tang nga mga report karon yang aga. O standby dugay-dugay kayong patrol unahon kung lang Aksyon Doors para nga at least makuha taniyo kay may 2 million pesos masubra naman nga balor sang Shabu na recover sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sa Police Station number 5. Aksyon Hotline. Tatlo diri ka mga individual nagkala-aresto o nagkaladakpan. Ano bala ang ila background? Ano ang kategory sining mga individual nga nangin subject sa buy-bust operation? Aksyon Hotline. Samtang, sospetsado sa kaso nga pagpanglutang dira sa isa kakalanan sa Barangay Sumag na aresto sa ginpatigayon nga follow-up operation sang kapulisan didto sa syudad sang Himamaylan. Aksyon Hotline. Sospetsado na recoveran o nakuhaan pa sang armas. Aksyon Hotline. Ari ay kahapon kundi nagpatawag sang press conference or ginatawag naton nga media forum ang Seneco parte sa pagpatigayon nila sang refund or pagbalik bala sa konsumidor sang
ang habal sang ERC, oy sinay ko kag may duha pa didto ka may electric cooperative nga nalakip. Sa ila advisory kag mando nga dapat i-refund ang under recovery charges nga sobra abi nga ginsukot sang sinay ko ti ang matabo sini mga kaaksyon. Kapon actually way ma-mention ni Engineer Norman Pulientes kung pila ang estimated amount no sang ila sini obligasyon o kung i-refund sa mga pumuluyo konsumidor sa Bacolod. Lately, late in the evening, may ginpagawa sila finally nga advisory. So, 15 centimos kada kilowatt hour do amo nang gina-estimate nga refund. Ahay, nga abot kon sa kada muon 200 masubra ka mga konsumidor sa Sinaycoti, may ara gid sang more or less kada kilowatt hour ang estimated value sina mga nga i-refund 15 centavos, 15 centimos. No, kada kilowatt hour nga i-refund pero hindi na yung pagbalik sa imo kada bayad mo to hatagan ka 15 centimos kada kilowatt hour no kundi i-adjust na sa imo balayran. Action Hotline. Ang party sa cure kag Dolly nga order naman sa pag-implementar pagpatuman sang CBA ti ginahulat pa subong ang desisyon sang mga miyembro opisyal sa board kon bala magapadala sila sang apil. Action Hotline. Dito sa Dolly angot sa sining desisyon nga ginpapanaog sang Tiglikom. Ano pagid na ang mga balita ta? Update no sa nasiling ko na kaina sa dengue pakarunan ko ni kayang dengue ariho sa magkaaksyontang nga naga-monitor this morning. Ang balita mga kaaksyon nga sa bilog nga Region 6 ang ginpagwa subong bali actually May 21 nga updated nga cases of dengue nga na-record. Ang Aklan may isa, ang Capiz may duha, ini clustering ni isang barangay ang ginahambal ko ha. Antique may 23, Iloilo may 5, ang Iloilo Province, ang Iloilo City may isa, kag Negros Occidental 40. Grabe no? Ang clustered or mga 77 barangays may clustering sang digay cases. 40 ang Negros Occidental, ang Bacolod City may 5 na ang Negros Occidental kung cases ng dengue, ang Himamaylan may ara sang 17 ka kaso sa area ni Aksundurel, Barangay Karabalan. No, may 17 ka kaso kamo sang dengue to. So may ara man Barangay Libakaw, 7 ang kaso, Barangay Agisan, 6 ang kaso, ang Barangay 4 sa poblasyon, 6 man, kag Barangay 2 sa poblasyon, 3 ang kaso. Ina na kaangkon sang dengue virus matapos kinagat sang lamok kag may dala iya nga dengue virus. Action Hotline. Sa syudad sang Kabankalan, ang Barangay Kamingawan may 5 ka kaso. Ginasundan sang Barangay Salong nga may 5 man, Barangay 1 Poblasyon may 4, Barangay Hilamunan may 3 ka kaso, Barangay Tagok 3 cases man, Barangay Talubangi may 3 man ka kaso. Amo na no sa area sang Kabankalan. Ang sa area sang La Carlota City, ang Barangay 2 sa poblasyon nagpanguna may 5 ka mga kaso, Barangay Batuan may 3, Barangay Consuelo may 3 man ka kaso. Action Hotline. San Carlos City, ang Barangay 3 sa poblasyon may 4 ka kaso, ang Barangay Rizal may 4 man, kag sa area sa Barangay 4 o Barangay 5 may araban 3 ka kaso. Ang sa Talisay City, Barangay Zone 2 poblasyon 5 ka kaso, Barangay Zone 12-A may 3 ka kaso. Ang ginahambal kag ginamuno ko ni sa inyo, iyan ni record sang Western Visayas Original Office sang DOH. Ang barangay nga may clustering man, kag may mga cases, ariho, Bago City, Barangay Abuanan, 3, Barangay Talok, may 3 man kakaso kamuda sang dengue. Action Hotline. Ang Hinigaran, Barangay 3 Poblasyon, 6 kakaso. Barangay 2 Poblasyon, 4 ang kaso. As of May 21 na ha, Barangay Pilar, 3 ang kaso. Sa Hinubaan, Barangay Talakagay, 4 ang kaso. Barangay 2 Poblasyon, 4 man ang kaso. Kag Barangay Bakuyangan,
may 3 cases man. Action Hotline. Na amo na siya ang update as of May 21 ina nga record. Nung Bacolod City, actually may ginpadala di sa akon ang taga CHO paagi kay Dr. Grace Tan, no? Pero tinguan ta na maplastar sa inyo karon. Ang sa Binalbagan as of May 21, ang inklaro may 5 kakaso. Barangay San Jose may 5, Barangay Paglaong Poblasyon may 4, kag Barangay San Pedro 4 man ang cases. Sa Calatrava, Barangay San Isidro 7, Barangay Suba Poblasyon may 5, Barangay Patunan may 4, kag Barangay Lipaton may 3 man kakaso. Sa Kawayan sa poblasyon may 3 cases daw. Oy, halong kamuda mga kasimanwa ko ha. Sa Isabela, Barangay 4 poblasyon may 6 kakaso. Pontevedra, Barangay Don Salvador, Benedicto Carmen may 3. Tuboso, Barangay Poblasyon may 3. Valladolid, Barangay Mabini may 3 ka cases. Amo na, no, ang parte sa dengue, hindi kamo maghatag kumpiyansa kay magamay lang ini nga lamok pero hinali makakutot sa imo ang lamok nga dengue carrier o kung may dala sang dengue virus laban kagid sa magproblema. Action Hotline. Tinakita pa last time sa Department of Health kag bisan sa mga local health authorities ang isa sa mga reason nga daw ginakulbaan ng tao nga magpa-check up kung nagabatyag sintomas ng dengue kay ginahadlukan sila nga iswab, no, basi guwa kuno nga positive pa sila sa COVID-19. Action Hotline. Pero kung na-immunize ka imo, kuan ka mo, kung bakunahan ka, most probably hindi ka man magbatyagid, ang lawas mo asymptomatic ka, no? Meaning, lain na ng istorya, kung na nagilanat, kung lain ng sitwasyon mo nga may ara ka ang gid sang ginatawag naton sa dengue, nga mga sintomas, baw hindi na pagulata nga maglain pagpamatsyag mo pagid kag magkadto sa doktor. Action Hotline. Or sa mga local health offices sa inyo lugar dira agud magpakonsulta agud malikawan ang pagkadisgrasya bangod sa dengue. Action Hotline. Mura nga aton sining pambukas nga balita karon nga aga-aksyon na Elry Caldabala, no, kay ang aton nga presentation karon nga aga bulog man ginadulong sa inyo sa kang Dr. Alfred Spear Mangustin. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kaya tumakami nga kinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. 25 na, no, kay nga gawon ko lang ni Guro, kay hindi naging ko ka-discuss mayo. Actually, may mga nami nga tupiko subong. Number 1, ang parte sa bugas, no? Since nga transition period kita ang June 30, bago na ang Pangulo sa Pilipinas, ang isa sa gina-expect naton kung paano i-address kag paano sugdan sang Marcos administration ang paghatag sabat o solusyon sa problema, no, sang ginakabalakan nga paghina sang gina-import nga bugas or pagmahal sa presyo, especially kung diri sa merkado magmahal man ang presyo bilang epekto niya. O TMB siguro makakompete niya. I don't know kung makakompete na kag may patubas na ina
Kay ti September pa gina-expect iya nga pwede makapaani ang bag-ulang tanom no sang palay. Ti medyo lawig-lawig pa ni June, July or July, August, dua abi ang kabulan anti sa September. Amo pa na subong ang salalbaron kagalatubangon gid sang Marcos administration. Hotline. Yang isa ini kapangahanggat especially kung sino man nga tiglikom ang igabutang sa Department of Agriculture nga amo ni siya magatutok gid daw sa concern sang pagpasiguro sa supply sang konsumo nga bugas sang mga Pinoy. Pero ari ho, luwas sina isa pagid kuntani galing gyud ang Chimpuko limitado bla. Ang sa nasyonal subong ginahambal na diri sang may mga nagapabutyag na nga mga opisyales sang gobyerno nga dapat unta to na kuno tani hindi naging mandatory ang pagsuksok sa face mask pero ang pila ka may health expert nga gambal hindi lang anay ulaton ta na lang niya nga nanganon ta na lang bisan pa man nga naganubo na ginang cases all throughout the country pero laton na lang naton makapungko abi ang Marcos administration kag sila lang padesisyonon kung ano matabo sini pero ano pa matyag nyo dapat naging man nga hindi kita magsuksok sa busal sang face mask. Hotline. Ayos pero base karon sa udto kay ang tiempo ko limitado lang. Unahon ko lang si Akson Eden abuso sa patrol. Kaya Huperti shabu naman iya mo. Shabu yang na-recover naman sa Bacolod and would you believe ang na-recover nga value sang shabu at the tune of more than 2 million pesos. Ari man iya shabu nga daw pinagusto lang porti na gini ang laptanay. Damo na gidi supplier raw. Sige gyapon ang operasyon. Ano man, anong butang balon sini kinanglanon to naman nga sang Marcos administration nga padayunon kag ibutang dira bilang drug czar si President Digong para matagan oportunidad nga mauntat na ining problema. Nagapati ka mo, matagan pa ni ayan solusyon ang problema sa illegal nga droga. Hotline. O naligan nga adlaw toho dito sa Luzon, umakon mo yatag pila ka milyon ka pesos ang na-recover sang mga otoridad. Nining grabe gidi bisan ano kapuraot sa mga buhi ang tao nga pangita gidi nga makahigop sang shabu. Ay, ginahalitan lang ila pangabuhi kag ang ila utok. Hotline. Pero aring report sa patrol kumustahon ta kay diri may drug by basta nublang background siling tatlo ka mga persona nga nagkaladakpan. Patrol report. Action Eden, good morning, please come in. Arsenal naglambot sa 2 milyones ukon na naglambot sa 2.1 million pesos nga balor sa ginasuspetson shabu. Nakuha naman sang kapulisan sa bypass operation nga ginpatigayon launa 5 kaina sang kaagahon dira sa may Rosario Heights Subdivision, Barangay Taculing, Syudad sang Bacolod. Nadagpan action art ginkilala kay Jason Havelosa. Amo ini siyang subject sang operasyon. 30 anyos kag taga Barangay Mansilingan kag kaupod man sanday John Vergel Orquia 22 kag John Matthew Toleo 25 tanan naman residente sang Barangay Taculing. Sunod kay Police Captain John Christopher Masangkay Action Art amo ni siyang hepe sa Police Station 5 mga isa man ka semana nga gina-monitor ni nila si Havelosa matapos makabaton sang impormasyon angot sini sa iya. Ang bal niya si Havelosa na dakpa na sa tungtuig 2018 dira sa may Abaday Sky bangod man sa illegal nga droga. Tiambal niya posible action art bali si Havelosa taga Mansilingan gid nimo tapos nagrenta siya sa may Rosario Heights posible sunod sa iya nga dira man gina-repack ining mga illegal nga droga bangod laman sa recoveries amo ining weighing scale kagti nakuha to sa ila kagina ang desisize tanan kadalag kung sa siya sa gina-suspetsyon shabu may nagabugat action art sa 300 grams kag suno pa kay Masangkay ginadagdag ni Havelosa sa area nga nasakupan sang Police Station 2 kag sang Police Station number 3. Ang kuan gani ang Rosario Heights ano gid ang exact nga nasakupan nga barangay? Barangay Taculing. Taculing na yan ang Rosario. Lapit na sa ginaistaran sa kilala ko.
Oo, lapis pagsulod mo na Action Art actually. May ano na da mo nang ginagaparenta na da. Ara ginada dayon pagsulod mo pa lang sa entrance, ara na siya sa left side. Grabe Eh, man ang abilidad sa taga Granada. Sila pa ang nakamonitor na, no? Gani. Ang nagani ang Action Art, gali kiti silang nakabaton sang information regarding ini kay Havelosa. Mm. Di ginahibalo pa man ni Sir Masangkay kung basi may iban man siyang record sa Police Station 7 Abi or sa Police Station 6 kay ti amo nang pinakalapit nga mga police stations dira sa barangay Takuling kag siya taga barangay Mansilingan man. Mm. Kag hambal ni Masangkay Action Art do wala pa gid na hambal ni Havelosa kundi ini halin ang iya supply kay ti hambal niya HVI na ni high value target na ni kag siya mismo ang nagapang repack sang sining supply nga nagakabaton niya. Pero ti gindala naman to sa crime lab dira sa Nopo kung mabalik to karon ang result mahigagaw man subong nga adlaw mapasaka ang kaso batok sa ining tatlo ka mga nga nadagpan. Na pamatay naton si Police Station 5 Commander Captain John Christopher Masangkay. Hello, sir. At kwanta kayo daw nakuya si Sir Masangkayaw? Do hindi ma-play. Do computer do hindi ma-play out. Basi ko ang connection naman. Amo giniginambal sang gobyerno nasyonal nga connectivity do kapigaw gid mo. Ara na. Si nga target mo si Jason Habilosa. Ano na siya paagi na ng ano na kapaman ni previously daw if I'm not mistaken 2018 sa Ababa na ano na bypass man siya. So repeated ano na siyang personality so siya na sa ginabantayan man namon o ginamonitor naman siya siguro sobra 1 week man so sa may area sa may station 3, station 2 ang dira man sa may station 6 posible naman regarding that medyo ano pa namin ang background at ako na verified na repute so wala man sa ano man wala siyang wala man kung drama wala Ginahibalo pa man ni Action Art kung ano gining role to ni Orkia niya kag ni Toleo kay tinaptan lang man sila dito sa lugar kagina kag ti hindi man sila related kay Havelosa pero taga ang duwa ni Action Art taga Purok BM lang ni tubang lang kwan. Tubang piyak na bangga lang sang Rosario Heights. Daw ginatuduan ka na action na niyaw? Piki sa uloy mo. Sa uloy na dugay na sigunang paglabay-labay na sang dito pang destinasyon niya Mansilingan kag kuan mo diri sa Libertad. May history gid saya. Ha? May history gid saya. Ara ka naman nga kapamati istira ito pro. Di ami history na sa ko ano sa kaisog sa una. Siya pa. Siya pa. Kilala na sa gani guro eh. Duro na ang nagdalalagan siguro sa iya eh. Ate, amo gina. Galing pa kadto sa iya ang pagdalagan di palagyo. True, pero anyway, Action Art amo to ginahibalo man nila ni Sir Masangkay ko ang duha ni may mga previous man nga cases kag kung may mga record man sa iba nga police stations diri sa syudad sang Bacolod. Ayos basketball ng tanong dugay Okay. Sige. Salamat ginaksyon Eden. Balita sa patrol, ang ka-action niyo, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radyo. Patrol Report. Salamat ginaksyon Eden Aboso mula nga report sa patrol by bust operation 2.1 million pesos ang na-recover sa mga authorities. Particular na ang police station number 5. Siling ni paring Roxano Estrella, gunamuso na siya karon. Na-esteray sa akon sa sunlog ko sa kay aksonani. Action Hotline. Ayos pagbalik ko guro coverage na lang tani. No kayo perti kadasig sang panahon ta si Johnny Mag-aso kag Abuan Christopher kag GCP Pabilio. Good morning. Araman Roy Roger Bacanto kag Juan Sario Monterde. Oy, sa mga nagapamangkot bala kun ano oras gid mag-umpisa ang burnout sa scheduled power interruption on Sunday 6 a.m. to 6 p.m. Bacolod San Enrique 69 kV line kag Bacolod Reclamation. As to sa specific area ara sa Facebook post ng Action Radio makita niyo man da
kag sa iyaban sang Seneco kag Noseco. Sige, alas 8:35 na. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Action Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa. Tempo kaya tagan taligwa magprepara diri ang technical team for the coverage sang NBA Finals Game 1 sa tunga sa Boston Celtics kag Golden State Warriors. No ba nga kay paring Turko Jungko sino ang bet mo diri sa duha ka team pare? At iya Kim Eriman Araman kag Lilia Taton ga monitor sila. Rodalin Hinuba kag Tuto team, Janet Yamamoto kag Melvin Mendami. Abi Magbanwa, Jeremy Baro kag Angelica Dumagit, Christian Bea Dalisay. Salamat sa inyo ha. Ang iban karon da while nga naga-cover kita ibasahon ta na. Action Hotline! Ga-warm up na subong mga players ang pagplastar ta sang mga individual players of the two teams nga mag-enkwentro sa NBA Finals karon sa aton sini nga coverage. Action Hotline! Aksyon na tayo hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.